Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Alas 5, uno na Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Good afternoon Luzon, Visayas kag Mindanao. Salawat yari kita nga pangalangan sa inyo sa nga palatunturan na Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka Action Marlon Hervoya balik sa normal. Balik sa normal nga pagpangalangan ang inyo sa nga palatunturan. Makaligad ang malawig-lawig nga pagbakasyon, ang pagpulo-pahuway, ang paggalagaw-lagaw kag pagwalda-walda nga mayara sang laki pang randani kag sinadya. Ini bangod tanan sang Semana Santa. Ang mga balaan nga adlaw natapos na, nakalampuwas na. Ang iban subong may huluhang over pa sa biyahe sa mga beaches, mountain resorts, sa balay bakasyunan, mga rest houses, sa baybay manokon sa bukid. At tapos na ang pagpuasa sang iban. Balik naman kita sa pagpangita sang grasya kag palangabuhian. Subong yari kita nagawaragwa mga ka-aksyon sa DY Easy Action Radyo Bacolod. Yari kita sa bagong trono. Naga-inaw-inaw, nagabanaag, naga-idlak, mahamot na, state of the art nga mga equipment. Ang ato sa nga natubang subong diri sa announcers booth sang Action Radio Bacolod. Ano malang ara ka sa isa ka 5-star hotel man, no? Dugan pa din ng mga ka-aksyon nga naghatag serbisyo sa inyo para nga mga maayong amon sa ring signal, mas ginpaayo pagid. Ang mga equipments namon subong hindi basta-basta. Matuod nga ang inyo sa ring ginakakunyagan nga istasyonan. Amo sa gihapon ang nagapabilin nga number 1. Kamusta ang mga politiko kon kandidato? Balik man sila sa pagsinumbali ho. Nagapangamusta, nagapangihilay, nagapangbabay, nagapangagbay, nagapamaryente pa, bisan hindi paryente, para pangalayuagan ang mga botante. Ang gahod sa nga rekurida daw hindi na magkakaraamoho, may tuman katingil, may grabe kabasag, mayara gani nga daw hindi gidmentenihan ang kaundan sa SNE campaign jingle. Kamu amon liwat nga nakamusta, diin man nga bahin sang kalibutan. Kagkaputok-putukan. Nagahabil-habil na lamang ang mga inadlaw ho. Antes ang Mayo 9, 2022 nga eleksyon. 21 kaadlaw na lang mga iha, mga tuto. Nga kandidato sa sering maabot nga eleksyon. 21 kaadlaw na gid lamang. Kabalaan tani kung sino ang dihado, sino ang liyamado, sino ang in, sino ang out. Kaga sino ba lang ang kandidato ang magasaka sa ibabaw sang building. Kag magdupa-dupa, kamagsingitan, bangod sa kapyardihan. O kung sino ang kandidato ang makadto sa ang makadto sa talamnan
kag kabukiran para nga manguha sang kasla, lampunaya kag artamisa. Para nga ihampol sa ila sila nga bukol sa ulo kag guya. Bangod pierdedo na sa eleksyon. Huwas-huwas pa ang sinuptan nga kwarta. Sino ay han sa ila. Isip-isip mga ka-aksyon. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Anuton tara mga balita naton sa bahin sang lokal nga hugada. Oy, istasyon sa nga police station sa Bacolod daog sa padamo-damo. Hindi padamo-damo kaso kon krimen nga ginarespondihan, kundi padamo-damo dakop nga most wanted persons na kaligad nga bulan sang Marso. Daw pareho man sang DYZ Action Radio Bacolod nga number 1 numero 1 nagapanguna nga police station sa bilog nga Bacolod nga may madamo-damo na dakpan nga wanted sa kasuguan. Police station 1 to sa? Oh. Flag raising ceremony nga permi ginahimo kada Lunes sa mismo headquarters sa nga Bacolod City Police Office. Ginhatag ang pasidungog sa mga dapat tatagan. Kung may station 1, may station 5 man, ginatagan man sa pasidungog bilang isa sa nagbadidalagon sa patigayon nga manhunt operation kontra sa isa ka wanted man nga tinuga nga ang kaso niya robbery. Ang pinakamaayo pagkutani diho unang iban balang hasta subong bagapon magkalidakpan. Maayo kuntani kung magkalatikma mano. Plus mas maayo pagit kuntani kung ang krimen mapunggan na ganaan bla. Hindi na pagatugutan pa nga matabo. Ini paagi sa pagpasanyog sang pagpatrolya. Nagdugang kabayato sa ringa patrol cars na rin sa Bacolod, di bla? Kita nyo man aguro nagainaw-inaw nga pick up no? Di kinalan patrolya, hindi kinalan siling alalang pundo na. Paglibot-libot sa mga police on duty, kag pag-alertos taran-taran nga tiyon. Para ang kriminal, matahap bala kag madlog sa pagimo sa anuman nga sahi sang krimen. Aman ang ginapaabot sang Bacolod noon subong. Samtang, ang kaso sang dengue nakbugtaw. Ilaman ka tuig nga nagtulog-tulog ang balita angon sa dengue cases, no? Subong ho sa Bacolod, ang kaso sang dengue, nagsaka. Nagsaka sang 13.2%. Oh my God! Ang dengue makamamatay mamaya, no? Way lang guro ni magwa ang balita angot sa kaso sang dengue kay natumpukan sa permis ang balita angot sa COVID-19. Ang dengue mga kaaksyon niya basta may ara sang lamok nga nagalawgan-lagaw siya mo sa rin na tiniranda. Kag mahigko ang palibot mo, may stagnant nga tubig. Laban-laban mga kaaksyon, matapikan gina ang may pigaw-pigaw nga resistensya mo. So, delikado man. Ining dengue mga kaaksyon. Ang ibang pag-isa nga balita, negosyante nga dumulong pinatay sa may syudad sang Sagay. India National. Mawagid sa maglaom ho. Na ang nagpakuno-kuno nga customer nga mabakal kuntani sang chinilas. Amo gali ang mag-utas sa nikabuhi. Tiniro ni siya kahapon sa mismo tindahan niya sa may barangay Poblasyon 2 Sagay, Negros Occidental. Ano ba na nalabutan na investigasyon sa ato sa nikapulisan dara sa may Sagay PNP? Ang ining taglutang nakakuha na sa nakapili na sa sang balaklon niya nga tsinelas. Nagkadto na sa cashier mo para magbayad. Pero imbes kwarta ang kuwaon, agod nga ibayad, pusil ang ginbunot niya. Ano? Pusil. Hindi kwarta, ti sa kulbaanos naman. Pinalupok sa biktima ng India National ay sama sa nagabantay siya mismo tindahan. Yang ganman nga nidasig sumakay sa motorsiklo, nagpalagyo dala ang kalibre 45 nga pistola nga pinatay gid man kag paano diri nakalusot. Ining ganman nga ni kay manti mayara makita kabay gid na patuman nga kubalik ganban angot sa eleksyon. Sa gyapon ang question,
Diin ang ginapatigayon dari nga mga checkpoint. O kon base binantayan kag ginpanilagan mananes ang ganban bla. Ang dalan kag gintabo yagid. Nga wala sang checkpoint, ha? Antes ginhimo ang krimen. Di ang kabuhi sang tao daw pareho na lang sang baboy, manok kag kanding, no? Nga ginagulgulan, no? Daway na sang kabilinggan ng kabuhi sang tao, bong. Ang mga kriminal naman ay daw tugabang lang tanang nga nagadanlog ang kapos sa pamatay nila. Ang kapulisan bahuo. Kasi kung ginakadlawan na lang ng isang mga kriminal ba? Ang reaksyon sang kalaban ng mga tao subong hambal nila ti nami man pamatian. Lain ay kamanti kabuhi sa tao na madinadula. Sa bahay naman sa nga balita pungsod noon sa mga estudyante nga mahilig sa wala sang klase, mag-ingay. Paano masabi? Mag-ingay. Sa mga estudyante nga tamaran permi magsunod sa eskwelahan, magkinalipay. Paano masabi? Ulat la kaswiran ta ka. Ang rason, bangod subong nga Monday, kinanunsyo sang DepEd nga ang klase sa tanan nga level sa pampubliko nga balutuan suspendido sugod Mayo 2 hasta Mayo 13. Baw, isip-isipon tayo sa kadosina ba? 12 ka adlaw kung lapit-lapit gidwaksman na ba nga way sang klase ba? Ang rason sa niya bangod sa mga aktibidad may angot sa Mayo 9 nga national kag local election. Pihon na ni, ay may DepEd Order number 29 naglini. Naging issue ang pitsa sa ni, Agosto 5, 2021 pa. Digan reiterate lang sa DepEd, liwat lagin pa hibalo. Pero pahanomdom sang DepEd sa mga manunudlo, mga sirs and moms, pwede gihapon ka mo mag-report sa eskwelahan sa mga adlaw nga wala sang election-related duties o kon activities. Ano pa kiniban sa nga balita sa bayan sang nasyonal? Pagpangita sa iban nga mga missing sa tropical depression na katon nga naglasla sa Pilipinas. Kag ang pagluwas sa mga posible pangabuhi subong nagapadayon. Amo ning ginatawag nga search and rescue operations sa mga missing persons due to tropical depression na katon. Ang isip sa mga nagkalamatay ulihing ay isipo 172 ba damo ba? Ang hindi naman makitaan ang missing 110. Amaning balita nga makapaaragoy kag masakit sa Balatyagon pamatian ni. Wagid nagapalibak ang bagyo no nga nagalaslas dari sa Pilipinas, nagabilin gid danas ang kahalitan. Di lamang sa probidad, di lamang sa mga pananom, kundi sa kabuhi sa tao gid. Di kabay pa, Lord Diyos ko, kag Lord Diyos namon. Kabay unta nga si Agaton, amo na to ang pinakaulihi nga bagyo subong nga tuig 2022. Kung sa Pilipinas may nagkalabatay bangod sa tropical depression na gaton, ay dito sa ibang nga nasyon, no? Sa South Africa, sobra pa gito ang kanamuon. Sobra pa gito ang kanamuon sa mga nagkalamatay sa bagyo man. Ang mga rescuers subong nagapangita man sa iban pa nga mga missing to dito sa probinsya sang KwaZulu-Natal. Ang patay to sila 440 na ka mga tao. Oh no! Muna kanabuon sa mga nakalamatay sa ilato, patay ina bangod sa baha kag bangod sa mudslides. Alas 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pa kiniban sa nga balita nasyonal antes sa kantuan ng ato sa nga patrol? Balita angot sa kuno kandidato sa pagka-presidente sa Pilipinas nga adik sa illegal nga droga. Liwat na naman nga nabuhi nga balita ni. Sinogin ni Blaman. Ang PNP sa mga adlaw nagasiling nga hasta subong wala pa sila sang report nga napabaton or why pa sa report nga napasa sa ila. Para nga may basihan sila nga busi si On sa maayo. Ang ginareport nga may arasang presidential candidate
nga nagasinghot kag nagayop-yop sang illegal nga droga. Ang nagsiling sa mga adlaw mo si Police Chief General Leonardo Carlos, ang pinakataas gani nga official leader sa PNP. Sagin patayan nga press briefing dito sa Campo Crame. Amo nang sabat ya sang pamangkoton siya kung bala may updates na siya sa unagin promisa na imbestigahan nila ang sadto palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may certain candidate nga wala man gani gin pangalanan mo. Basta hambal ni Duterte, may isa ka kandidato na wala man ginhambal ka nga isa mo. Basta may presidential candidate lang. Candidate mo, YS. Ibot sa lingon isang bilog na na ginatumod ya. Sila nga may ara na nga kandidato sa pagka-presidente. Nga adik sa illegal nga droga. Ang iya sila ginasinghot ka ginayop-yop sa masami. Ay, hala, cocaine! Pamanggaradon ko doon yung cocaine mo. Sino manggaradon na sila, ha? Sa mga kandidato sa pagka-presidente, ha? Gayop-yop ko no, cocaine. December 18, 2021, nga palayag ni Duterte. Dumduman ko ini. Pero, bisan labo sa bato. Bisan gani labo nyo pa sa salsalon mo. Kabisan, labo nyo pa sa sungay sang karabaw mo. Hindi gini maglabot punto nga may kadlan di nga kandidato. Subong grabing sila kuay na subong nga daw halos magkalamo-mo na mga kandidato sila sa kampanya ho. La sa mga kandidato sa pagka-presidente na ginasiling manugdaog, daw pareho lang sila subong sang kalamay na ginaamag sang subay. Damo-damo na subong sa mga poderoso, bantugon, milyonaryo o kung bilyonaryo ganing ang mga tao ang nagapalapit kag kuno naga-endorso sang kandidato nila. Sino man abi ang tarpulana kag tarpulano man ang mangisog sa pagkakusar sa kandidato kung may aragin man. Kaya daw pareho lang ang mga ka-aksyon nga nagkuha siya sang bato kon martilyo kag pinokpok ya siya nga ulo. Pero kung tutukan kag loya gid mabalaan mas mayo kun tani no? Kay base inaya kandidato nga ginatumod ni Duterte, base amo pa ni sa ulihi ang magadaog. Diyos ta. Nagamo ng kaplastada ni kagunto ng akusasyon nga adiktos gali sa illegal nga droga. Agwa sini sa ulihi base Pilipinas. Hindi lang cocaine ang magabaha, kundi marijuana ecstasy kag sabo mag-aanaw gid. Mga sadto nagbuot nga mga adiktos. Liwat nga magbuluang, liwat nga magmunudlo ang kalibutaw sang suyop. Aksyon Radyo! Balon ta na mag-aksyon ang observation report sa ato sa Ringa Patrol sa oras nga alas 5:18. Ang tiyempo sa Bacolod Subo hindi man tanto kainit pero way man nagtupa ang ulan. Kulukanay tiyempo sa Sirigid nga mga tanion. Mahuluhan dong. Amo ni nami ang tiyempo nami lagaw-lagaw mo. Labi na kod buta ta balasang unod ang imo sa ding wallet kag bulsa. Pero kung way unod gani agay kadak lagaw imo maka dalasa ka ba na sang ginabaligya ng itlog ka magkalabuka na. Ay kabatanak ba bayad na daw. Kita ka pa bukol siya mo sa ding ulo. Observation report sa patrol. Aksyon Radyo! With Action Arlo. Siya Action Arlo subong no. Action Arlo Tekar. Sa sarigid nga mataniyon Action Arlo. Kamusta Bacolod subong please come in. Yes, Action Marlon, may hapon sa aton sa mga pinalangga nga mga pagpangamati. Right now, ang patrol nagalibot na Action Marlon sa pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Dakban wa sa Bacolod. And ato na obserbahan sa buong Action Marlon diri sa pila ka mga area, gabi na sa pila ka mga commercial establishments wala nga nagamatamat na sila. Di ang mga empleyado subong sini nagaginuwa na kag ang traffic subong sa pila ka mga area diri sa downtown Action Marlon ang masiling ka makonsiderar ta nga nagaginutok because nga peak hours within subong Action Marlon and so naga-clear inis ang traffic paginutok sa pila ka mga salakyan. But when it comes sa
masiling naton Action Marlon sa kainit o kung sa sitwasyon subong sa siyudad sa Bacolod. Makonsiderar naton Action Marlon nga ang Bacolod right now nagbulubugnaw na in spite nga kainit ang tulo temprano do grabe gid ang init Action Marlon nga nagatupa sa aton sining lawas pero sa subong sini Action Marlon ginakalipay naton sa pagpaybalo sa aton sining mga tagpalamati nga wala na ang init diri sa Bacolod kag amat-amat na bulos ang bugnaw sa sini nga mga tilion. Now ang pila ka mga mayor nga dalanon diri sa Bacolod Action Marlon may ara mga portion nga daw naga-cause ang traffic pero may ara man nga mga area nga wala iya sang traffic Action Marlon. That is because nga ang ini nga mga area daw wala gid iya sang mga tao nga nagalabay kag mga commuters unlike diri sa downtown area nga kadamo gid iya Action Marlon kay aside sa mga empleyado nga nagapinuli ang iba niya nga mga nagapamakal diri nagapinuli naman edso nagaginotog ang area sang downtown Action Marlon as of this time. Now sa pila ka mga police stations nga ato sining nga ginkaduhan Action Marlon ginakalipay naton sa pagpahibalo sa aton sining mga tagpalamati nga wala pa so far sa mga na-record nga mga insidente sa ila sining talutapan but kung may ara gid man ginakalipay nato sa pagpahibalo nga sa sining nga tinihon wala pero kung may ara gid man handa ang patrol nga maga-responder and we are praying Action Marlon nga mangin malinaw ang lantane ang dakbanwa sang Bacolod. So, amo ini Action Marlon ang naobserbahan sa aton sining nga patrol durante nga tinagalibot-libot kami ni Action Nixon Tahom diri sa pila ka mga area sa dakbanwa sang Bacolod. Reporting live gikan diri sa idalom sang Police Precinct number 1. Upod sa kay Action Nixon Tahom, this is Action Idol Tika reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labutan ka sa among balita kung serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Salamat Action Arlo Tikar. Si Action Arlo Tikar anay ang temporaryo. Ang maga-patrolya ay karon sa hapon sa Action Night Patrol. Pangalagad si Action John Diaz, no? Ang ining abahin dulong sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo. Amo ni pinakabago garantisado kang epektibo nga pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3 Bayo. Sa mga maida-idan na nga luyang maghubin-hubin, DTX 500 ang sabat sila. Ang DTX 500 loaded sa superior antioxidants nga nagaprotekta sa mga skin cells, batok sa pagkaguba sang free radicals, naging palala pa sa pollution, UV rays kag mga bisyo. Gani mag DTX kada. Sekreto agod nga magguwapo. Ang balita halin sa Bacolod City Hall pagkatapos kilabas rin. Okay, dari kita sa ato sining live stream. Nagabarutoro sa ringid nga materion si Alex Fuentes. Salamat. Alright. Listening and watching Alex Fuentes. Christian Menyez Villalobos. Mayroon ka pa sa Marlon, monitor kami sa may barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Anthony Lowy Habagat, okay. Si Anthony Lowy Habagat, hello. Balayong hapon, Sir Marlon. Salamat kid. Ana Sinoro, good afternoon. Jerel Gadudo, approve. Milail Oligo, Homalumina, good afternoon, Action Mar. Shout out sa grupo. 15-0 kid ya. Si Homalumina. Jerel Gadudo, okay. Elvira Gilogo, good afternoon, Action Marlon, watching from Fermville, Paracoy, thank you. Bong Ugatis, Hanoi, mayong hapon watching from La Carlota City. Okay. Milay Oligo, Anthony, Lowy Habagat, salamat. Si Vanessa Stardock, Matt Mayo, JK Dialag doon, wala ma Alex Montesa, hambal ni Milay Oligo. Inde Blaza, good afternoon, salamat. Okay, Joseph Docto NJ Sankyo B Sankyo. Mayong hapon sir, gapabati dari sa may La Carlota. Shout out lang kay Tatay Morito sa barangay Batuan. Wala untat gapamati sa inyo sa nga programa. Salamat gid. Ma'am Yvonne Boy sir, good afternoon. Action Marlon done sharing. Salamat Ma'am Yvonne. Salamat. Bakit tribe Hamalya ahahahiyo. Hamalya mayong hapon, Barke Tribe.
Ngayong hapon, kay Kim Poyolo. Always kid kapapati, salamat. Okay, salamat. May magaling background sa ako. Sila nga t-shirt sa background sa likod. Ano uniform, no? Diding alohamiento, mayong hapon. Salamat, kid. Melvin Peñafiel. Ana Sinuro, salamat. Okay. Approve. Salamat. Iban, balikan tayo duga. Stand by. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalaman sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat prepara. Pang doon na rin senaryo mga kakson ha kay ang kaso sang dengue pilaman kadlaw nga daan nga nag-ulan kita. Di no? Bila? Pilaman kadlaw nag-ulan kita, inagyan kita sang tropical depression nangin tropical storm pa ganun mo. Si Agaton, naging sudlan man kita ni tropical depression banto nga si Basyang. Wailang galing na tener si Basyang. Nagabiya, nagbabay sa aton, tatlo lang kuras tener sa Philippine Area of Responsibility. Pero ang nagpabasa gidya, kag nagpalaputyak sang kalabanan ng mga lugar, adere sa Negros Occidental Bacolod, amo gidyang tropical depression nga si Agaton. Sa mga may ara bala sang mga kudal nga inang human sa kawayan, inang pusog sa kawayan bla. Kundi masami ina ginatiniran sa tubig labi ng nagaulan. Pwede no na makuha na, no? Buuan nyo na ang kawayan kay isa ina sang ginaitlugan. Isa ina sang ginabuthan. Siring lamok nga nagadala sang dengue. Ang mga guba nyo da nga kaldero, ang inyo siring kaldida. Ay iban pagit nga bagay nga gintiniran sa tubig na ligyan nga ulan, ay pangula tananay na kay kadelikado na, no? Ang kaso sang dengue sa syudad sa Bacolod nagsaka 13.2%. Aksyon Radio City Hall Report. Report ni Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon please come Action Mar nagpagawa ang pinaka-latest nga datos sa Bacolod City Health Office, particular na ang City Epidemiological Surveillance Unit sang SESO ang sa dengue cases dito sa Bacolod City. Action Mar, so far nagsaka gamay no ang dengue cases dito sa mga syudad. Kay Action Mar subong nga 2022 sa datos tubto Abril 9 may kita diri sang 77 dengue cases sa may syudad sa Bacolod. Action Mar, mas taas sila siya sang 13.2%. Kung i-compare natin sa last year sa parehas man nga period o panahon nga may alasang 68 dengue cases sa Action Mar. Nagpakita sa record sa Bacolod CHO nga ang Barangay 5 Airport amo na siyang may pinakadamo ang kaso sang dengue nga may siyam ang Granada kag Barangay Stefania
may arasang tig 8 ka mga dengue cases sa barangay Mansilingan kag barangay Mandalaga na may arasang tag 7 ka dengue cases kag ang barangay Sumaga may naman sang kakaso action mar. Nagasunod diri ang barangay Tangob nga may 5 ka mga kaso, ang barangay Banago nga may arasang 4 kag ang barangay Kabuga nga may kag barangay Pahanakoy nga may tag 3 ka mga dengue cases action mar. Pero good news on the other hand, bago nagdubo naman ang kaso sa leptospirosis dito sa syudad. Sang 69.2% action mar subungan nga bulan nga may 4 ka mga leptos cases kag 2 diri ang patay. Ni record sang CHO last year sa same period ang 13 tanan ka mga kaso sang leptos spirosis action mar sa parehas man nga panahon. Bangod sini padayon man sa karon pisal sang mainit nga panahon nga mabatsagan diri sa mga syudad sa Bacolod ang pagpatigayon sang advocacy o campaign sang CHO nga 4S Action batok sa dengue kamo ang search and destroy, ang seek early consultation and secure self-protection measures kagang pagpatigayon man sang fogging o spraying sa makabig hotspot areas sa mga kabarangayan. Update, kabalitan sa Bacolod City Government Center ang Action Day sa Lazar mga ka-aksyon sa Ringaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat sa report ni Action Dale Salazar. Bisan pang tigamay-gamay ang pagsaka mga ka-aksyon pero di dapat pagbaliwalaon kay man ang dako nagahalin sa gamay. Gamay pa lang dapat top daon tara, no? Kay kadamo baya sang mga nagkalamatay man, no, sa sining dengue hemorrhagic fever. Alas 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Papati ko lang mala ang reaksyon ni Governor Bong Lacson. Kunik kahapon, tamo gid man sa nagtutok mo sa saning joint press conference ang ipatigayon sang supposed to be kuntani 4 sila ka mga kandidato sa pagka-presidente. Galing kay daw why ito makatambong si Senador Manny Pacquiao kay na late sa alang-alang guros biyahe bla. Di kahapon nga to bang sa makatapos ang media, ang 3 lang ka mga presidensables, no? Si Isko Moreno, Ping Lacson, kag si Norberto Gonzales, no? Anay Defense Chief Norberto Gonzales. Aram ang presensya sang Vice Presidensables, kasan na Senate President Tito Soto, kag si Dr. Willie Ong. Ang reaksyon ni Gov Lacson, na sila nga tani, wala na lang sila nagpapreskon ng mag-abumalanto, kaya mga statement, kagin pangbuyan, sang sila mga presidensables mga ka-aksyon, naglaligad nga mga inadlaw, maning mga ginpalayag nila, ang ginapaabot kung tani sang kalabanan, kag mismo si Gov Lacson, ginapaabot nila kung tani, pagpati, ining duha ka mga presidensables Lacson kag Gonzales. Kung basihan naton ang resulta sa ila sa campaign, ila sa mga surveys, ti ara sila sa idalom bla, pigaw-pigaw ila sa nga ratings, lowest ranking candidates ang tawag sa sila. Ti amal ni Gov ang pagpati kung tani isang kalabanan, si Lacson kasi Gonzales ma-withdraw, matras, kagihaboy ang suporta kay Isko Moreno, gali na tabo uway. No? Ang ila to ya, ginapanindugan nila nga waay sang withdraw, kag waay sang pag-atras nga matabo. Dayon ang ila sa nga pagkampanya. Ang isagid sa nangin highlights sa palayag to mo tong panawagan ni Isko Moreno kay Vice President Leni Robredo nga mag-atras sa pagkandidato. Ti Amal de Lacson, why ko na yung gambal, si Isko na yung gambal. Di bla? Si Leni, nabalaan naman nga ginasuportahan ni Gov Lacson bilang kandidato sa pagka-presidente. March 11 nagligad mayara sang Grand People's Rally gani. Naging patigayon dari sa may syudad sa Bacolod. Yari ang reaksyon ni Governor Bong Lacson. Angon, sorry. People were expecting more than what they said yesterday. People were expecting that couple of presidential candidates will withdraw in favor of another presidential candidate. And I thought when I saw the personalities involved
I thought that lower-ranking presidential candidates would withdraw in favor of Mayor Isko because Mayor Isko was in the press conference. But it turned out they were just telling us what we already know, that there's really an effort for the opposition to come up with, to rally behind one candidate, which the administration party was able to accomplish, no, by supporting BBM and Sara. So, but we already know that. The public already knows that there's an effort. So, I really think that there was no need for a press conference just to make that kind of an announcement. So, yun, it was very disappointing. There was really no need for that press conference. I don't know what they were trying to achieve. It turns out it's only Mayor Isko who wants VP Lenny to withdraw. Senator Lacson, I think, clarified and said that is not his position. I don't know what they were trying to achieve. Dugagan tara karon sa Action na Farming Line. Las 5:41, Action Radio Philippines Standard Time, iningabahin dala sa balikan ta ato sa nga live stream. Nagpadala sa dugay sa mga mensahe. Si Diding Aluhamiento, bayong hapon, okay, Melvin Peñafiel, Ray Flores Baryoga, bayong hapon Action na Marlon, thank you. Monitor na kami din sa Barangay Padarong DSB. Ana Sinoro, salamat kid sa Sinoro, Pilar Family, always monitor sa Action Radio Bacolod. Okay, thank you. Salamat. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor
hair wax, Shield bath soap, Smart dishwashing, White Rose papaya with vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips. Una sa Talis ang natipon nga report ni Action, Arlo Ticar. So, Arlo, sa report, please come in. Ginaboy ana sa magatapos ang Manapla Philippine National Police ang tatlo ka mga suspect na nadakpan sakto sa mga kapulisan o sa nagligad gid lamang adlaw nga nagbilor sa Presidential Decree 1602 nga amo ang paghampang sa bugoy ini pagkatapos Action Marlon nga ang nasambit nga mga persona ang ginpasakaan ng kaso formal sa Provincial Prosecutor's Office kay dinhi sila sa karon yara na sa natungdan nila sini nga mga puloy-an o kon pamilya. Ang nasambit nga mga suspect ang natigayon ini nga nadakpan mga tak na alas 3:50 singhapon sa tong tinalisdan nga adlaw dira sa may Purok roadside barangay Pontamisa Banuwasang Manapla kag dinhi sila ang kilala nga mo sa Day Angelo Election 21 anyos sa edad soltero Edison Ereher 49 anyos sa edad may asawa kag Eduardo Abong 24 soltero tanan kumuloyo sang nasambit nga lugar di nanging mga suspect ang natigayon ini nga nakuhaan sang Matado kon Bugoy nga gingamit nila sila sa pagsugal pagsubo nga ang kwarta nila nga gingamit sa pag-ukuntaya nila sini nga balit 326 pesos ang nasambit ng mga persona. Action Marlon ang yara na karon sa ila sini kag sa kamapuluyan pagkatapos nga ginpasakaan na kaso formal pag mga kapulisan dira sa Banwa sang Manapla. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlo reporting. Mga ka-aksyon din, kaman sa Pinas na buton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alas 5:54 Action Radio Philippine Standard Time. Mayo man kung tanin diskusyonan mo. Ining damlag lang gin veto bla, no? Gin veto ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga bill may kantaran sa SIM card registration. Damo sang mga reaksyon nga nabaton kita, may ara sang nagapabor, may ara sang wala nagapabor. Basihan naton may rason si Duterte kung nga agin veto yan eh. Why anay ginaprobahan niya? Kaya sa original nga bill mga ka-aksyon, ang nabutang to SIM card registration lang. Why ito nabutang ang sabahin sang social media. Isa sang nagpalayag sabahin sang Senado nga bahin. Si Senador Gatchalian siling niya i-refile niya ang SIM card registration bill. Kag mga patagayon sang separadong diskusyon may kantara naman sa mandatory social media
registration. Ang tinutuyo sa mga ka-aksyon para nga test madula ba ng mga trolls niyo? Kung madayon, kung matigayon hindi, isa ka SIM card, isa lang dapat ka taong nagpanag-iya, kaya parehistro mo na. Sa pamangkot naman, ano yung matabo sa daan nga SIM card? Ini mga kakson kung matigayon, ini nga bill, mga isa kasaguan niya, yung isa ini kakasuguan. Ang tao mga kakson pwede siya maka-SIM card 50 bilog sa gatos mo. Mabakal mo SIM card pila lang presyos na. Kung mangin isa ini kakasuguan kag maaprobahan sang presidente sa Duterte karon di na guro klabot di kay mati dugay ini nga mga diskusyon pa. Lawig-lawig pa nga diskusyon na mga kakson basi kon bag-o na nga presidente ang maga-decide sa mga kakson. Matabo nga kung mga isa ni kakasuguan mga ka-aksyon, ang isa ka tawo dapat isa lang ka SIM card ang pwede nga mapanagiyahan niya. Iparehistro yan na kumpleto ang ngalan, insakto ang ngalan. Ang daan naman nga mga SIM card mga ka-aksyon, pwede mo na may daan kami nga SIM card pulok bilog. Isa lang bilog nang iparehistro mo pwede. Ang nabilin nga siyam, hindi mo na napagamiton mga kakson. Mausar mo na sa ulihi, hindi. Kaya nga, i-deactivate ina sa sulod sang pilato kaadlaw man, mga 180 kaadlaw, kung pilato 80 kaadlaw, 18. Di ko lang mapiho. Muna matabo sa ulihi. Kung lang tabon tagi mga kakson ang kaundan sang saling hagna ni, may ara man sang bintaha, pero may ara man sang disbintaha. Kay nagalala, nagidman subong nga nagalala mga ka-aksyon ng mga mensahe kag sirabtanay sa social media mo. May ara gani iya nga kundi may ara kita nga Facebook account. Ako nang account ko ya tutuod kanya nga ngalan ya. Kamaran ko tana magala ka butang-butang dasang suli-suli. Kag bulo bansag-bansag bla. Amo na gani nga kadamo sa mga naga-friend request plus aton. Nga magluwas nga ang ngalan hindi amo ang picture blanco pati sino abing ma-accept daraman diba siya na naglibog pa ulo sa akin friend request po ayo ti si Senate President Tito Soto sa bangho gina-interview sa ato sa nga mother station sa ato sa nga DZRH sa TV angot sa ginveto nga bill ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad. Dugay pa nga diskusyon anay daw. Maulat pa tani guro pagkatapos eleksyon antes ni madesisyonan. Alas 5:58, Action Radio Philippines Standard Time, magasunod na. Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag Action ang Defensor. Ako naman Action Marlon Hedovaya. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.